Punong barangay sa distrito sang Arevalo arestado matapos magpangluthang sa isa ka convenience store. Si Daryl Marie Sarmiento nakatutok. Nagainom-inom sa sulod sang isa ka convenience store sa Dalan Yulo Drive, Arevalo, si punong barangay Alan Macazar sang barangay Bonifacio, Arevalo, kaupod ang 5 pagid ka mga kaupdanan. Base sa investigasyon sang kapulisan, nagwa ang biktima ginkilala kay John Ray Cabatea, 19 anyos, sang barangay Maliaw Leon, Iloilo para magpangihi sang ginsundan ini sang suspetsado. Gulpyada lang agintayaan sang armas luthang ni Macazar si John Ray sa hindi mabalaan nga rason. Although nga nagakilit anay sila sa sulod samtang nagailinom sang grupo maninikap, no, wala man kuno sila sa may ginlainay nga buot or siling bigyan nagsantikanay malang wala man. Gilayon man ini agin sa way sang gwardiya sang convenience store sang gintuyo naman nga balikan sang grupo ni Macazar si John Ray, ginbalabagan man ini sang gwardiya. Sang ulihi nagbalik si Macazar kaginluthang ang biktima. Maayo lang kay wala maigo na recover sa crime scene ng isa ka empty cartridge sang caliber 45 kag isa ka deformed slug. Gilayon nga nakapalagyo kag nagsakay sa tricycle ang suspek apang naaresto man sang kapulisan. Wasak ang glass door sa sulod sang balaligyaan, tiko mabibig sang kapitan sa barangay sa nahimo. Nakibot na lang gid man siya kuno kun nga ang sang nagwa siya para mangihi. Gulpilan siya ginpalapitan ni Kap kagagin tayaan sang armas. Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.